gobyerno nga gasolina sang mga bus. So kay rugasyon na mga pumuluyo nga natapikan sa COVID-19 kag hindi makatrabaho ang ginahatagan man sang $110 to $150 kung 5,000 to 7,000 pesos. Sunod diri apisar nga mas mataas ang ilang presyo sang petrolyo, dako naman ang ilang sweldo kay wala maayos ang korupsyon sa gobyerno. Nagpanik kami sang Sunday afternoon. Gambal to sila nga pagka Monday, ma-increase na. So, naglinaba man din amon linya sa gasolinahan bubuan, kaubusan man. Oo. Pero pagka Lunes, ang Prime Minister nagambal na dulaon niya ang excise tax. Ang kabayan sang pahayag ni International Correspondent Ty Drogasyon, direkta sa New Zealand. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Amo yadto mga kabombo ang among mga pagdulo sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Miyerkules, petsa 16 sa bulan sang Marso sinitog 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalika ng aton nga mga headlines. Excise tax sa produktong petrolyo magapabilin. 12 million ka mga pamilya sa Pilipinas sa tagan sang 200 pesos nga unconditional cash transfer kada bulan. Mga senador nagwangal sa desisyon ni Presidente Duterte nga ipabilin ang excise tax sa diesel kag gasolina. House Committee on Energy nagalaom nga mga patawag si Presidente Duterte sa special session. Agud isuspend ang excise tax o kon amyendahan ang oil deregulation law. Labor group sa Negros Occidental magasumiter na sang petition para sa pagsaka sang minimum wage. Grupo sa mga negosyante sa Bacolod hindi pabor sa wage hike. Nagaduso sa pagbukas sa mga negosyo agud madamo ang trabaho. Mga kapulisan ng syudad sa Bacolod handa na sa pagsugod sang local campaign period sa Marso 25. Kagamuyad to ang aton nga mga headlines. Karon standby naman kita sa masunod naton nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upod naman naton si Bombo Dennis Rubica. Sa katapusan, kami ngayon nangintag balita. Bombo Glory Fidel Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis nga ginpadala sang ato maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, respeto. Daw hindi na maayo ang aton mga mabasahan sa social media nga komento sa aton mga kauturan nga proteher sa ilang kandidato nga ginasuportahan nga bisan wala ini sa mga kamatuoran. Ang makita lang sa YouTube kag TikTok nga amo ang ila balasihan. Aton tani maayo paminsaron nga malagi lang ini nga eleksyon. Hindi gid naton pag-ipadala ang aton mga balatyagon nga makapaguba sang ginpundar naton nga mga relasyon nga ginaamligan naton sa malawig nga panahon. Respeto lang tani sa tagsa-tagsa kay mapili kita suno sa aton konsyensya. Mga malain nga tinaga aton likawan nga hindi makasaklaw sa balatyagon sang iban. Nga adaw halo sila aton gid panginmatyan kay tapos sining eleksyon hindi ka man nila madumduman. Hindi ka man gani personal nila nga mapasalamatan kung ara na sila sa puder kag palangakuan. Ang inyong pauna-una pananawa na ginpadala ni Leo Siralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia.